Si Jesus permigid nagahimo sang maayo. Wala gid siya sing sala. Si Jesus nagapakighambal na nungod sa Dios kag nagtudlo sa mga tawo nga ila tumanon ang Dios. Nagatudlo siya nga ang tanan nga mga tawo makasasala. Madamo nga mga relihiyoso nga mga tawo nga hindi luyag tawgon nga makasasala. Naakig sila kag ila nga ginpadakop si Jesus. Ang mga sumulunod ni Jesus nagpalalagyo. Ginduplaan sa mga soldado si Jesus. Ila siya nga ginbunal kag ginyaguta. Apang si Jesus wala gid magbalos. Bahin pa ini sang plano sang Dios. Si Jesus wala lang ginbunal. Ginlansang pa siya sa cross. Amoy na ang kinabatasan sa pagsilot sang kriminal sang una nga panahon. Ang Dios nagsiling nga ang kamatayon sang iya anak nga si Jesus amo ang ahalad para sa aton mga sala. Ginkuha ni Jesus ang silot sang imo sala kag sang akon sala sang iya pagpakamatay. Kung aton batunon nga kita makasasala kag magtalikod sa aton mga sala, si Jesus magapasaylo sang aton mga sala. Tuuhi kung anuman ang ginasiling sang Dios. Pagkatapos nga napatay si Jesus sa krus, ang iya mga abya naglubong sang iya lawas sa gikab. Dayon ang puwertahan sang gikab ginsirahan sang dako nga matipulon nga bato. Gingwardyahan sang mga soldado ang gikab, agud wala sing may makakawat sang lawas ni Jesus. Pagkaligad sang 3 ka adlaw may mga babayi nga sumulunod ni Jesus nga nagkadto sa lulubngan. Apang si Jesus wala na didto. May ara nga manugtunda didto. Ang manugtunda nagsiling. Si Jesus nabanhaw, wala siya diri. Dayon ang anghel na dula. Si Jesus buhi karon kag nagapamati siya kung kita magpangamuyo sa iya. Matapos nga si Jesus nabanhaw, ang iya mga sumulunod kag ang iban nga mga tawo nakakita kag nakapakighambal sa iya. Si Tomas, isa sang iya mga sumulunod, nagsiling. Kung hindi ko makita ang mga pilas sa iya kamot, hindi ako magpati nga nabanhaw siya. Tanawa ini nga larawan. Makita mo si Jesus nga nagpalapit kay Tomas kag ginpakita ang iya mga pilas. Si Tomas nagtuo nga si Jesus nabanhaw liwat kag iya nga agalon. Si Ginoong Jesus gusto gid nga kita magtuo sa iya bisan pa nga wala naton makita siya. Kapatan kaadlaw matapos nga nabanhaw si Ginoong Jesus, gindala niya ang iya mga gintutunan sa isa ka bakulod. Nagsiling siya. Busa lakat kamo kag himuon nga mga gintutunan ang tanan nga mga kapungsuran nga nagabautiso sa ila sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo nga nagapanudlo sa ila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Kag yari karon ako kaupod ninyo sa gihapon tubtub sa katapusan sang katuigan. Dayon nakita nila si Jesus nga nagkayab palangit. Sa wala madugay, may duha ka anghel nga nagsiling sa mga sumulunod nga nagalantaw. Magaabot ang adlaw nga si Ginoong Jesus magabalik liwat. Amuyad to ang ginpamulong sang anghel kag nadula sila. Si Jesus nagsiling man sa ila nga magabalik siya sa pagkuha sa ila kag dalhon sila sa langit kag magakabuhi kaupod niya. Kung magtuo man ikaw kay Jesus, karon ikaw man magakadto sa langit. Ang krus nagapahanumdum sa aton sang kamatayon ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus wala gid makasala, apang nagmatinumanon siya nga pagabunalon kag magpakamatay sa krus agud nga makuha niya ang silot sa aton mga sala. Matapos nga namatay si Ginoong Hesus, siya nabanhaw.
Handa siya sa pagbulig sa tao nga nagatuman sa iya. Kung ituad nato ng aton mga sala kag magtuo kay Ginoong Hesus, ang aton mga sala madula. Ang iya espiritu magahimo nga magasunod kita sa Dios, kag sa ulihi magakabuhi kita upod sang Dios sa langit. Si Jesus nagsiling nga may duha ka dalan, ang masangkad kag ang makitid nga dalan. Tag sa katawo, ara na sa masangkad nga dalan. Ang masangkad nga dalan nagapadulong sa silot didto sa kalayo sang impyerno. Kung ang tao magtuo kay Jesus kag magsunod sa iya, ini nga tao magasulod halin sa masangkad nga dalan pakadto sa makitid nga dalan. Ang makitid nga dalan nagapadulong sa kabuhi nga kaupod ang Dios. Maluyag ka bala, magtuo kay Jesus. Kung maluyag ka, pakighambal sa iya sing subong sini. Ginoong Hesus, ginatuad ko nga ako makasasala. Nagatuo ako nga ikaw nagpakamatay sa krus sa pagkuha sang silot sang akon mga sala. Hesus, patawara ako, kag tinlui ang akon tagipusoon, agud nga magakabuhi ako upod sa Dios. Salamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kung maghambal ikaw sing subong sina kay Jesus, mangin anak ikaw sang Dios, kag ang Dios mangin imo amay.